Airport kag Villamonte. Ginhatagan naman sa Outstanding Lupong Tagapamayapa Incentive Award ang Filisa bilang kampyon nga ginsunda naman sang Barangay Villamonte kag Granada. Ang among aktibidad ang mismo gintambungan sang BCPO Director, DILG Head kag pila ka mga lokal nga mga opisyales sang syudad. This is an annual program of the ILG, not COVID, for more than 2 years. So this year lang sila nag-continue. Outstanding panot and lupong tagapamayap. Si Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang nadakpa naman kahapon sang kagahon ang mga nagapatrolya o kunsang mga nagapatrolya nga tanod sang barangay Pahanukoy ang kawatan sang krudo sa Manville Royal Subdivision sa barangay Pahanukoy diri sa siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan ginkilala kay Mark Fidero Bantillo, 24 anyos, pumuluyo sang purok active barangay Mandalagan siyudad sang Bacolod. Na-recover kay Bantillo ang 6 ka containers sang krudo nga nagabilis sang 8,200 pesos. Sunod kay Police Corporal Jennifer June Perez, investigador sa Police Station 8, nakarga na sa tricycle ni Bantillo ang 6 ka containers nga may mga krudo sang maabtan ini sang mga nagapatrolya nga tanod sang barangay Pahanukoy. Kag nadakpan ang krudo ang ginkuha ni Bantillo sa 3 ka salakyan nga nagaparking sa SMC building nga ginapanagyahan sang pamilya Tampos. Kaso naman nga robbery ay pasaka bato kay Bantillo nga karon yara na sa custodial facility sang Police Station 8. Ginpahayag naman ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Bacolod City Police Station 5, nga wala sila sang nabaton nga advice gikan sa piskal nga ipaidalom sa psychological test o kung ipalantaw pa sa psychiatrist si Eusebio Punsalan Jr. nga mong sospetsado sa pagpatay sa e-bike driver nga si Winnie Diamante sa Barangay Granada. Sunod sa hepe, ang sospetsado ang magadepensa sa tanan sining alegasyon sa korte. Ang si Punsalan sa karon ang yara sa kaupod ang iban pa nga priso sa Police Station 5 kag maayo naman kung istoryahon suno kay Masangkay. 4 naman ka mga persona nadakpan sa sunod-sunod nga bypass operation sa Police Station 2, Police Station 4 kag Police Station 7. Una nga nadakpan sa Police Station 4 si Ana Marie Suquinho, 57 anyos, sang Purok Cereza, Cereza 2, Barangay 27, diri sa siyudad sa Bacolod. Na-recover kay Suquinho ang 15 gramos ng shabu nga may standard drug price nga 102,000 pesos. Narakpan man sa Police Station 7 si Roberto Sarillo, 22 anyos, ang Purok Roadside sa Barangay Alhis, siyudad sa Bacolod. Si Sarillo narakpan sa Bangga Metal, Barangay Alhis, sa din nakuha sa iyang 8 ka gramos ng shabu nga may standard drug price nga 54,000 pesos. Samtang, narakpan naman sa Police Station 2 sa Jason Miagao, 26 anyos, ang Purok Coca-Cola sa Barangay 7, siyudad sa Bacolod, kag Reynold de Guzman, 41 anyos, kang Purok Balungay, Barangay Zone 3 sa Banwa sang Murcia. Si Miagao kag de Guzman nadakpan sa Purok Cagaykay sa Barangay 2, siyudad sa Bacolod, sa din nakuha sa ila ang 5 ka gramos ang shabu nga may standard drug price nga 34,000 pesos. Nakuha naman ang masobra 14,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa isa ka lalaki sa drug bypass operations sa Bacolod City Police Station 3 sa Purok Langis, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan ginkilala kay Jeffrey Gilas alias Tots, 40 anyos, ginakabi nga street level individual kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Gilas ang 8 ka sachet sa ginasuspetsohan shabu, nagabugat sa masobra 2 gramos kag balor 14,280 pesos. Sunod sa suspetsado siya na priso sa tuig 2016 tubtub 2019 bangod sa paglapas man sang RA 9165 kag sa karon yara na si Gilas sa kustodiya sang Police Station number 3. Ginkumpirma naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ginkuha na ang bangkay Nanday Erickson Acosta kag Joseph Jimenez. May mga matag-as nga posisyon nga katapos ang NPA nga napatay sa enkwentro sa joint operation sang 94th IB kag 47th IB sa tong tilikdan nga Nobyembre 30 tuig 2022 sa sitio Makilo sa may Barangay Kaman sa siyudad sang Kabankalan.
Sulo kay pasaporte, nakabaton siya sa impormasyon nga nangayos ang bulig ang bata ni Acosta sa Commission on Human Rights agud nga ma-retrieve ang bangkay sang iyang amay. Palayag sang palayag pa ni pasaporte nga kung mag-iimbestiga giman ang CHR kung anong matuod nga natabo, ginapangabay sini nga dapat mangin patas lamang. Dugang pa ni pasaporte nga magapadulong ang CHR sa siyudad sang Kamankalan agud nga i-verify ang natabo kag ang mga aligasyon. May duha na ka person of interest ang himamaylan na PNP sa naglabo kag nagpatay kay Edwin Trestisa, 69 anyos, aga sa Desyembre 1 sa sitio Saisi, Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan. Sunog kay Police Executive Master Sergeant Ariel Sevilla, isa sa ginatanaw nilang rason sang pagpatay kay Trestisa among land conflict. Bangod sa ila pagpangusisa, madugay na nga may inaway angod sa duta ang biktima sa mga persons of interest. Si Trestisa nakaangkon sa nagkalain-lain nga pila sa alawas tugas ang pagpaglabo nga among gintunaan sang iya nga kamatayon. Sa karon padaan pang investigasyon sang kapulisan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. PNP Anti-Cybercrime Group ginapahalong ang publiko sa online kawatan. Samtang report angot sa 2.4 bilyones pesos nga ginbakal nga laptop sang DepEd ginapaabot matapos antes ang Christmas break. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Sa ato naman... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. 6:08 tapos lokal. Sige, good morning na sa aton nga mag-aksyon dira nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Daw nagamalang ako nga ako ano. Ano? Ay na, tumandipatan ko. Sige lang. Sino ka mga pangapibla sa mga kapihanda, may aga kapihan sa ni niya. Chona, good morning. Kapihan ni sa DK kapihanda, may aga. Sa tanan nga mga kapihan no? Kaya? Si Larry Rico da sa kapihan ni Lani daw. Way na sa kapabatya gaw. Sige. Sige, gritan na pingaran da sino nangaran Yes, si Kurt Nathaniel de la Torre, good morning. Monitor lang sila sa Purok Dulunan, Hacienda Guba Central Maaw. Salamat gid. Ma'am Home Alamin, of course, good morning man. Greet ko man si Ma'am Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo kay hindi naman ka-comment action boy si Ma'am Van. Ay ambot. Morning na sa imo Ma'am Van kag Dr. Matt Mayo. Yes.
Si Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much sa 50 stars, Ma'am Jinky. Yes. Of course, pag-greet niya sila ni Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Docmat Mayo, Mama Lolit Dalagdon, kag Papa Joe. Sila ni Sir Noel Amar and all family dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat gid kag advance Merry Christmas ko, no? Evelyn Sinaon, maing agama, nagamonitor sila ni Lani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Thank you. Sir Noel Amar, of course, Ariman. Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning. Toto Balolot, maing agaman, kag of course, Ariman si Athea Kim. Ating Eriman. Yes, wala naman sa klase kay Sabado mo. Nakabanding sila ni Lola niya. Wow, kasi mabanding sila luto suman. Ay, kalan. Good morning man dira kay classmate ko Teresa Linaha Kayaw. May aga dira sa imo. Kag kay pare ko Gilbert Kayaw. Oy sa batch ka ba sa classmates ko mula sa Colegio de San Agustin Bacolod. See you later ha. Wow. Gather ang mga senior citizen. Manog ka man. Manog pa lang. Manog pa lang. Ay pa ni Kwan niya. Dugay pa niya. Medyo dugay pa. Si amigo ta Ray Fuentes dira sa may California. Morning sa imo, sir. No, kay Guy Fuentes ni siya. Kuan sa mo known ni siya nga si Guy Fuentes. Sa Patags and Sports, especially sa mga softball bla. Ara na siya. Okay, standby na kita sa aton dugang mga akong mga balita national. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginapahalong karon sang PNP Anti-Cybercrime Group ang publiko batok sa mga online kawatan. 11 na subong holiday season. Ginpahag ni PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson Lieutenant Michelle Sabino, tanan nga pamaagi himuon sa mga kawatan agud mahimo ang ilang modus. Tungod sa ginapanugyan ni Sabino sa publiko nga mas maghalong sa mga online transactions, ilabi pa nga madamo na sang ginapaminsar nga ideya ang online scammers para himuon sa ila mabiktima. Samtang
Panugyan naman ni Sabino sa publiko nga bisitahon ang ilang Facebook page nga PNP Anti-Cybercrime Group tungod diri makitaan kung ano ang ginahimo nga pagpanginto sang mga scammers. Ginapaabot nga matapos antes mag-Christmas break ang committee report sa Senate Blue Ribbon may kangtanan sa investigasyon sa 2.4 bilyones pesos nga ginbakal nga laptop sa Department of Education. Sunod kay Senator Francis Tolentino, may pagpangduha-duha pa ini sa pag-release antes ang Christmas apang tungod nga ang issue sa ginibestigahan na tuon sa 2022 magapagwa sang rekomendasyon subong man nga tuig. Sa karon yara na sa 95% ang komitiba sa pagtapos ang report. Sang ginpamangkot kung magarekomendar ang komitiba sang dugang nga investigasyon o kung ano ang ipasaka nga kaso sa Office of the Ombudsman, ginpahayag ni Tolentino nga madamo apang wala ginpagwa ang dugang nga detalye sa posibilidad nga rekomendasyon sang Senate panel. Mas madamo pa nga oportunidad nga trabaho nagahulat sa mga Pilipino abroad kadungan ini sa pag-anunsyo sa Canada nga nagakinanglan sila sang 1,000 ka mga nurses. Ginpahag ni Saskatchewan Health Minister Paul Merriman nga ang mabaton nga aplikante ang may initial salary nga ginabuluwanta nagadangat sa 150,000 pesos. Samtang, mangin eligible man sila para sa iban pa nga benepisyo nga ma-enjoy sa mga Canadian employees. Sunod pa diri, 21% sa mga bagong immigrants sa Canada ang mga Filipino. Kag para mas mainganyo ang mga nurses nga mag-apply, ginpahag man ni Merriman nga ang ma-hire nga mga empleyado ang may option nga dalon ang ilang pamilya sa Canada. Sa karon ang Saskatchewan Health Ministry ang nagapag-angot na sa Department of Migrant Workers para sa signing sa isa ka Memorandum of Understanding para sa nasambit nga job opportunities. Nagpaandam naman ang DMW sa publiko batok sa mga illegal recruiters nga nagalapta sa social media sites. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga naobserbahan sang otoridad ang concerted efforts sang grupo nga mong sa likod sa pagkadula sang 34 ka sabungeros nagligad nga tuig. Ginhimo ni Remulla ang pahayag sa pagpati nga may sindikato sa likod sang natabo base man sa mga impormasyon nga iya sini nga nabaton. Sa iya naman bahin ginpahayag sang Philippine National Police nga wala pa sang lead angot sa lokasyon karon sang mga sabungeros. Ginpahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga ilaman gilalantaw ang posibilidad nga may isa ka grupo nga mong sa likod sang pagkadula sang mga sabungeros. Samtang ginapatutukan sa karon sa Commission on Human Rights sa gobyerno ang ginaligar hindi patas kag kakulangan sa trabaho sa mga Pinoy. Sunod sa CHR, may posibilidad nga magresulta ini sa modern-day slavery kung hindi masolusyonan. Ang panawagan sa CHR, kadungan ini sa pagdumdum sa International Day for Abolition of Slavery nga gintukod sa United Nations agud pakigbatuan ang nakalain-lain nga sa isang pagpangulipon kaangay sa human trafficking, sexual exploitation, child labor, forced marriage kag iban pa. Ginapahanumdom naman ni Labor Secretary Buenvenido Laguasma sa mga employers nga wala sang exempted sa paghatag sang 13th month pay subong nga bulan sang Disyembre. Sunod kay Laguasma para sa mga kompanya nga hindi pa maghatag sang 13th month pay sa ilang mga empleyado bangod sa pila ka hangkat dulot man sang pandemya ilabi na sa mga small kag medium corporation may assistance kon pahulam ang Department of Labor and Employment. Ginpahag sang Tiglikom nga hindi nagakaigo ang mga rason nga ini para hindi paghatagan sang 13th month pay ang mga empleyado bangod may mga pamaagi para maka-avail sang loan nga wala sang interes kag collateral. Patag ni Laguasma may maximum sang 40 ka empleyado sa isa ka kompaniyang mahimo nga malon. Samtang nagpabutyag sang suporta ang Department of Labor and Employment sa mga media partners sa Media Workers Welfare Act. Sa press conference, ginpahayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma nga partikular nila ginasuportahan ang pagtukod sang news media tripartite. Sunod kay Laguasma, nagapati ang DOLI nga mangin maayo para maistoryahan ang pag-isa sa mga stakeholders para sa dialogo nga tuyo pabakuron kagatagan importansya ang kinamatarong sang media workers. Ginpahayag ni Laguasma nga isa ini sa programa ginahimo sang Labor Department magluwas sa iban pa nga mga importante nga mga programa nga ginahimo kag ginatutukan sang ahensya.
Ginpahayag sang Bureau of Corrections nga ipaydalom sa autopsy ang 8 ka bangkay sang inmates sa Eastern Funeral Homes. Suno kay Maria Cecilia Villanueva, Director sa Bucor Health and Welfare Services, may 42 ka bangkay ang yara karon sa Eastern Funeral Homes, kalakip na ang napatay sa Desyembre 1 sining tuig. Dugang pa ni Villanueva ang 8 ang ipaydalom sa autopsy ang ginpili si National Bureau of Investigation kag magluwas sa 8 mayara naman nga natapos na autopsy. Karabanan sa mga bangkay nagtaliwan sa tung bulan sang Oktubre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:21. Ay, good morning, danay gali kay amigo ko Verne Buen Consejo. Nagapabalo lang siya nga may motocross dira sa may motocross event sa may Banwasang Murcia sa December 6 kag December 6 sa Murcia, December 7 sa Barangay Concepcion, Talisay. Ati kabalo ko na isang Murcia kay ang Murcia niya ma-fiesta ni sila sa kuan mo sa December 8. Fiesta na da Our Lady of ano ganina? Our Lady of kay Mary wala na nga kuan December 8. Immaculate Concepcion, ha? So December 8 dira ang fiesta, so December 6 may ara dira nga motocross event, December 7 naman sa Concepcion, Talisay, ha? Motor ko guro ikuan ko to ay. Kondisyon ko guro tong motor ko ay. Go. Kita ka na sa ako mag-motocross? Oo ah. Awa, sabi ko kapakita kay pagtaon sa karon. Karon na yun. Good morning, Draga Faustino Capillo Navarro Jr., Raymar Beranyo Lingoste sa Barangay Hagimit La Carlota, Felix Magtulis Villatura. Good morning, Dra. May birthday, Action Boyo. May birthday? Oo, si Andrea Wellar. Ay, birthday ni Andrea Willar. Happy birthday to me ko, no? Ay, happy birthday, Andrea. Tingnan na lang nila. Ay, happy birthday man sa asawa ni Love Man, si Dilma Lopez. Happy birthday to you. Kag may kasal gali sa Domingo ni Mark Palo kag Jane Max Palo sa December 4. Congratulations and best wishes from Miss J, no? Josephine Lacson dira sa New York, no? Sa kay Eddie Laus mayang aga man dira, Lilbeth Gutera, Stella Mariceles mayang aga dira sa Imostel, kay Remia Garcia sa Barangay Pahanukoy, Titing Angels. Amo ni Titing Angels ni? Dennis Richard Tibor Roma kag Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Okay. Si Ma'am Loing Melos araman, no, with us. Si Lalaine Grace Ibarra, classmate may aga dala sa imo. Erlinda May Sola ko. Kay Evelyn Sola kuno, good morning. Jose Froilan, good morning, man. Si Amik Garciniego. TV45 Garciniego. Amik, din sa mo si Amik man sa Italy, din sa Italy, sa Spain. Hindi naman sa nagkadto. Robert Fox Braza, good morning kag Pablito Benedicto. Good morning sa inyo. Mga ka-aksyon, inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw no Disyembre 3. Na lang. 22 days, 22 na lang kadlaw antes ang Pasko, kag 29 days antes ang 2023. Sa UK, Iglesia May. Ganit. Merry Christmas sa himo migo, ano? Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikan naman kita sa atong dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.